Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Starbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Magabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tak palabati, region-wide mga palangga kita sa nabilini sa Kaunas, 11 minutos karong adlaw, Miyerkules, Betsa 23, sa gihapon bulan sa Hunyo, nagapabili kita sa tuig 2021.
Miyerkules namang edisyon sa inyo sining nga panatuntunan sa kinaandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga makorespondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining patrol na to Crossman Patrol. Kay na pa nagalamiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan. Kagimolsohan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules edisyon, boylag naton ang puwersa, Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Ang aton nga pagbantay sa update sa COVID-19, mga balita nasyonal kag international. News Center, boylag naton ang puwersa, Aksyon ang Defensor. Updal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Keen. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad. Ang inyo siningan Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubdob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. 9 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Manaya-naya subo ang lakat sang panahon. Wagin man sang mga makabig naton pagtublag sa lakat sang panahon. Nagapabilin nga medyo mapaang-paang ang aton sini nga panahon. Na wala tsansa magulan. Damo kabituunan ang aton kalangitan. Dugay-dugay magwa naman ang bulan. Magahatag sang kasanag sa aton palibot, dakbanwa sang Bacolod. Sabay pa ang ining mapaang nga lakas sang panahon kag masanag-sanag nga palibot sang aton dakbanwa sang Bacolod. Magaupod man sa aton ang katawhay sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero sa gihapon ang aton sini nga pag-remind sa aton nga maka-aksyon. Sa gihapon sustain ta ang health protocol para malikawan ta nga magatapikan kita sang virus nga COVID-19. Sa pinakaulihing datos sang Department of Health sa bilog nga Western Visayas, nagapanguna ang probinsya sang Iloilo, may bago nga kaso sang COVID-19, nagsaka sa 163. Ginsundan sang Iloilo City na may 104 ka bago nga cases sang COVID-19. Ang probinsya sang Aklan, 92. Pang-apat ang Negros Occidental, 71. Pang-lima na lang ang Bacolod, kabay pa nga masustain ka mapanubo-nubo pa, 59. Ang probinsya sang Capiz may ara 49. Samtang ang probinsya sang Antique may 36. Kag ang probinsya sang Guimaras may 5 kabago nga kaso sang COVID-19. Sa kabilugan sang Western Visayas may 48,762 ang nag-alayo kag nakarekord kita sang patay biktima sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas sa broadcast time naglabot 1,404.
konsumahon ta ang Western Visayas may 111,588 ka mga aktibo sang kaso COVID-19. Amo ng dato sa Department of Health sa bilog nga Western Visayas, ang Bacolod nagapang-5 na lang, ang Negros nagapang-4. Hopefully, hindi na magsaka-saka pa yung kaso sa Bacolod. Kaya nagligad nga mga silimana ba ang pagdoble, taas man ang numero. Worst, triple digits pa sa. Muna nga siling naton i-sustain tagid kada may bag-o nga variant. Ang variant do may kaanggid sa India bla. Kado kadasig lang maglaton ang virus nga COVID-19. Muna nga ginapahibalo tagid sa publiko. Nag-permit tagid gina-warningan, ginapandaman ang publiko nga i-sustain tagid ang aton sini nga health protocol. Kaya sa subong at simpo, kabudlay gid sang sitwasyon. Nagasulod pa ta sa bulan sang Agosto. Saling sang aton nga mga katigulangan, amoy na ang bulan sang tigkiriwi. Kiwi baba sang tao, gido. Pigado gina nga mga binulan ang Agosto. Pigado ka na, may balatian ka pa, may COVID-19 ka pa. Sus, hindi ka halos makagio. So, hindi ka kabalo kung ano ang himuon mo kay way labot sang kapegaduhon ti. Way labot ka nagadulo ang bulsa mo. Galingin pa yung ulo mo kay may mga pamilya kapag na tapikan sa COVID-19. Amon ni rason kung nga angati ang Bacolod City Police Office forte ang pagpaghanda nila. Kaya hindi man malipod buwas ang ginatawag para sa kalabanan nga biray kung sa aton para nga tawag San Juan. Nang ganay kinatuon ng San Juan Huwebes, may obra. Kung wala obra, ate, sigurado basi magbaha. Hindi ang tubi, kasi ang tao magbaha sa mga panaliguan kakapihan bla. Amo na nga nagpapanaogid sa executive order ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Bing Lunardia, Executive Order number 32. Nagamando ini sa mga mountain kag beach resort owner sa mga kapihan nga kung pwede ayo sang siyudad sa Bacolod buwas kadungan sa selebrasyon sa San Juan. Hindi lang kita na mag-operate sa aton nga mga resort sa Kabukiran, kapihan sa Kabukiran, beach sa Baybayon. Hindi ta mapaktan basi kung magdagsa yang tawo. Amo ni rason kung nga ang gimanluan man sang alkalde ang City Director sa Bacolod City Police Office, Police Colonel Manuel Placido, nga ipatigayon gid ang Police Visibility Patrol pag ang ginatawag nga random checkpoints sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod para nga mangin-sure naton nga wala kita sang kwan, wala kita sang problema bla, no? I stand corrected. Gilang patrol na to subong si Action Jan ang naga-duty, no? Abi ko si Action Eden, day off ko Action Eden guro ay Miyerkules ta subong dapat kay Action Eden na duty kay Action Jan gali ang aton piloto gali si Papang Dixon. Lugabansi ko si Action ninyo bugina gali buwas pa gali duty Webes. Straight ni Action Jan gali Miyerkules, Webes, Biyernes pagka Sabado ti pauway siya. Going back sa topiko tati amo na way gid na isang mabukas nga kuha na nga paliliguan diri sa Bacolod kakapihan na nadugukan sa tawo bla. Way labos siya natin giniparahan man sa BCPO considering at hindi rin niya madala sa Executive Order number 32 ni Mayor Bing ang Sabado kag Domingo
nga base blood diri magdagsa ang tao instead sa 24 buwas base Sabado Domingo kay timing may obra. Pero sa sinaya, hindi na niya makover sa Executive Order number 32 ni Mayor Bing, kundi 30% ang sarang lang mabaton sa mga beach, mountain resort, kapihan na magkadto ang tao sa ila lugar. 30% lang ha. Amo na ng capacity sa tao nga i-accommodate sa aton nga mga beaches, mountain resorts, kapihan sa mabot nga Sabado kag mabot nga Domingo. Amo na ang pulis naton sa Bacolod City Police Office, siling ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Operation Chief sa Bacolod City Police Office, na magakandak sila sang Police Visibility Patrol kag random checkpoints. Ng samon sa BCPO, we will be implementing sa aton Executive Order 32 ni Mayor, no? Ang iyang panaog para sa in preparation sa subunga activity sa June 24. So kami sa PNP may ara kami dira ang mga checkpoint nga ginapatigayon sa area sang Punta Taytay, and the same time sa area man sang Granada kag Alangilan, to deter sang atong mga public nga mag-initiate pa sa mga gatherings para sa mga celebration naton sa sining adlaw. So aside from that, may ara kita sang random inspection man sa atong mga resort, beach resort naton kag mountain resort, to include sa mga cafe dira sa dalan sang pakadto Alangilan, no, kag Granada. That is to in support yapon sang atong executive order. Kag aside from that, muna ang atong rekorida. So actually as early as June 22, we directed sa atong mga station commander nga i-kampanyahan gid nila, no, sang rekorida para for information dissemination nga ang mga resort naton on this day gid nang close, so para hindi na makuyian man ang atong mga bisita, ang atong mga hindi taga diri sa Bacolod nga mga kadto sa mga resorts naton. So naton nga i-include nila sa ilang rekorida ang information operation sa San Juan activities naton. Sir, ang uri ba sa iban kaya after San Juan ni Sir, ang Sabado Domingo, Sir, basi amo ni Sir ang dukopan ba sa aton nga mga pumuluyo sa mga beaches ba, Sir? May preventive na kamudi nga imoon after San Juan, Sir? Oo, actually ginistorya na sa aton nga mga resorts, no, mga resorts owner and manager nga still after San Juan activity naton, i-obserba nila ang 30% capacity ng ilang mga business establishment. So after sang sininga adlaw, ang aton ng mga station commander naman mag-check liwat sa aton mga resorts sa ilang compliance sa aton nga ginistoryahan. Kay nakabalo naman kamo sang Friday kag sang Saturday, may ara kita sang pulong-pulong nga gin himo, no, upod sa aton city mayor kag sa mga resort owner kag manager para maistoryahan ang aton nga mga aktibidades sa sininga adlaw sang June 24. So, hindi na sa 24 ka mo makonsentrate, pati ang ginapaabot nga Sabado Domingo, expected ba si diri ang tao yung magabaha. So, may mga aral na kakamong Sir advice sa inyong mga station commander? Yes, so may aral na kita instruction nga they will continue to conduct inspection, monitoring, and at the same time sang rekorida para ma-remind permi ang aton nga mga kauturan nga ara sa mga lugar nga kasubong sini nga dapat i-obserbar gyapon ang minimum health protocol naton, especially during pandemic. Kag ang ining Sir, ang Sabado Domingo, Sir, 30% ni Sir ang ginatugta, no?
Yes, so kay tiga basement kita sa aton nga ginapatuman sa instruction sang NIATF sa mga kasubong sini nga quarantine status. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Dayabit si Police Lieutenant Colonel Lester Yada ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Sa ila sila papahanda buwas kadlaw sa selebrasyon sang San Juan de Bautista. Action Radio Philippine Standard Time, las 10:05 na. Korpyo na sa Bacolod. This time, i-check na nga ito sa ring patrol, 2 cruiser patrol. I-check na si Action John Diaz, mga pangalagad karong gabi. Sa atong sa ring palatuntunan, ang report ni Action John Diaz. Ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Bayo. Ibalaon ta sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ni Action John Diaz. Back to back kay Action Papang, Nixon, Tahong, sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Action John Diaz sa Patrol. John, may gabi. Ano ang manamit nga mani? Mani ni Inday. Ginabligya ba ni Inday sa dalom? Ginawa ganun dahil Mani ni Inday namit as dalom tilawi lang. mani ni Neneng. Hindi ka na ya. Ate balaw ni Nining, hindi ko kilala si Nining kasi Inday kilala ko sa dalom. Kilala mo si Inday. Manon, ang mani ni Inday, ani Nining sa dalom sa Maniningad ang alan. Mani gidya eh. Mani ganit ang alan, tiya baligya kay mani ni Neneng. Bisaya na yung mani. Oging kumbay niya, mani ningad. Daw na tiralawan na ganun ni Alben ang mani ni Inday sa dalom day. Kaya na-admit ko no eh. Dulag ko lagi ko ng intro ko Hindi ka mabangkot ka ba? Subject na karita? Oo, gani. Papang gani oh. Ha? Nga si Papang? Papang palininig. Ba't ilaw mo sa manininis dalam? Nakilawa yun ako na bilil po na kabanis nining. Kag may bilid man nga manisinday. Oo man. Kaya muna, tiko wala dito wala eh. Sorry eh. Sorry, gini no? Ito yung mani Bisaya namit mo. Oo. Sige lang. Man, release kid man eh. Oo, amo ginay mo on. Basta, kung may man importante, hindi lang coated. Kaya basi kung magtaas sugar mo ta. Kaya hindi lang spicy ko. Yung spicy kaya basi kahang ta manupra ka na alam. Kag mga pork. Mga pork ka mga tsitan. Kadi kahang. Ang walang maninga dapat mo gidli kawan, no? Yes, action dyan. Mayong maninga gabi sa tuturan nga mga kakson, o tayo pwede na tayo bungguan ining signage doon sa tunga-tunga sandalan. May lang ka nakalikaw ining 4-wheel vehicle dahil sige na pagwadalagan doon sa bigay sa Kino Drive eh. Ari kami dito mong tubang sang emergency room sang Riverside Medical Center, no? Libot kami actually, uso sa mga run, no? Bisan di ka magkadto, mga run gidya. Anong aran halimbawa? Anong aran? Aran, ngalan sa politiko, ran. Okay. Aran na, damo na gidaw? Damo na. Sa mga nagapamati, abi, komentar ka mo ko namin man ang Ran, Eric Ran. Sa Iloilo, ba na nag-uso na nakabla sa buong? Tidriyari na. Hindi ka magkato. Sa Iloilo. Oo, benan taon tabi kung nag-itimpong kanabing Ran, Eric Ran. At ako yung aksyon kay basi, dapat na Eric ang ngalang na daan. Mo na gali? Run, action, Eric, run. Sige, kaya ikaw mo nagambal. Sige, besi na daw may mag-komentar sa Facebook Live. Run, action, Eric, run. Sa Mayo man, be? Baru magkomentar sa nga, sige, run ka na kay Duklon ta. Pero doon dumako to, ang bal mo, ang bal ni Vice Group Simon Ligad ba? Mga kigin si Action Eric, una ko mapadlagan ko, Vice Mayor. Di, ako nag-ani. Di ba si Sabate Simon, blagandak eh. Duklon ta karon. Karon pa ka maninining. Wala pa ako. Ugumon, maugom ka man.
Yamot lang ko damo man ako ng suporta sa run. Di nga Kaya amo na uso makali. sa mo. Di nga makali. Diyan ang damo. Run. May ari din sa may 6th Street. Oo. May ari din sa may along punta Taytay nga area, may ara dira. May galida. May ari din Lacson. Ti ang ginasiling mo ng run na. Isa na nakatao ang ara. Hindi. Damo na nag-adapt do halos kalabanan nga mga do amar magpapili. Okay. Hindi lang kay isa ka nga nakitaan mo ya. Hindi lang isa kang ngalan eh. Damo. Ako nakitaan na may ara kay S, may si A, may si duwa ka P, 4. may ara na to, ano to ganing letter O, nga nakitaan ko. 5. 5, may ara to kay letter M, may ara si letter M. Si letter L, may ara na si letter L, do 8 na. 8. 8 na eh. Okay. Damo manggali Mo na yung gwari ka rin sa eleksyon, run, ni gwari ka rin. Ang nakita mo na tarpulin? Ang iba ni mo sa sako, Okay, sako. ang sa duwa nga piya, tarpulin gidya nga ginobra. Okay. Ang sa isa ka run, Oo. do plastic, sa do ginprint sa wala nga do plastic saya. And then ang kay L, do plastado man nga do tela man. Sa din sa mga kuana, sa street light nakitaan mo na? Mga poste bla sa kurente. Okay. Dahil lagi pang tapik do ginimo nila bla post bill o kunabi karatula. Dahil nila ginapang plastar. So kung mayroon may ara, gidya madagko establishment, mga tarpuli na gidya nga mga itsura nilang run, blank run. Okay. Hindi man nag-uumag, ano nga, way, nakabalo ang ginatumod dara nila. Nakabalo ginaya kung sino, ginahila, ginaano. Pero may sponsor gali? May ara eh. Okay, may sponsor. Ang sila mga sponsor, establishment commercial? Establishment. Okay. May ara pag dyan eh, ang ano eh, iwas sa COVID-19. Okay. Pero hindi na yung obligasyon. Di mayo na ya kay kuana ya, daw warning niya sa publiko? Warning, pero tsuray, dako pang tsuray sa warning. Okay. Dako pang tsuray. Hindi lang eh, isa kay tsurang gagawa. Basi part sa dissemination information na probuti inabutang ng itsura ya. Oo, iya gani tsuraya ang 3/4 tsuraya. Okay. Ang text o kung ang mga sulat, mga 1/4 guro. Sa para sa COVID, may ngalan man, may sulat man. May nakabutang to gano'n, iwas bla. Oo. Isupunan, iwas sa tao na to. Tuod ka? Oo, may alam sa libertad. Ginsugpunan nila. Oo, ginsupunan nila. Kay tatlo nang isa na sa katarp, do pa higda sa, tatlo ka tsurayang lain-lain niya suksok bayo. Tapos may karatula sa dalong. Di, kapabatsag-batsag naman nga mapapili man sa eleksyon. Ati mo gina, basta lapit-lapit na lang aksyon ni Rick, na? Taman nga gimmick ni mo na sa mga gaplano magpadaragan. Oo, tanan na lang. Dalang na tanan. Pero kung akong suggestion ko sa ila, part sa ilang propaganda strategy. yes, mga marketing na nila, propaganda, pabatsag-batsag na ni political, ano na nila, no? Political activities. Simpo nga pandemic, action dyan, di ka pwede ka tipon tao, kuhan ka na lang, ama-amo na lang ang diskarte. Nagmagasto gini sila sa kalabanan sa mga social media ad. Mga, ano ni subong niya, balbalana, ini pabalo, hindi ni pwede, di ka lagaw-lagaw, lakap-lakap, sulod-sulod mong. Tipon-tipon sila, tila subong sila tahiyan, sila kung paano sila matandaan sa tao, balaw? Dami, man. Ang mga subong kalabanan, kinugdan nila. Pero kung gusto nila jingle nga manami-nami, ang gwa sila daw name recall. name recall, gid. Ang mga gina. Kay kalabanan, kung mga eleksyon, gid man, ligad to, mga name recall to kalabanan eh. Nga mga nagbalik bala, gusto mo na matandaan, ati tibong sila liwat ray, kapilian sila liwat sa eleksyon. May pandemic, kadal subong eh. Amo pag ang isa ka nila tandaan kagang pinakaminami ni plataporma dirigid ni no dirigid ni sila mabalbalana ini lang taon tala lapit naman lang kaya ba sa ibang kuno dugay pa dugay kay mo nga sa Oktubre mapal ka na kandidato ano nga mapalson tuig before election siling ni Mary Angeles Brother Matista ta siling niya run Samson run Delilah on your way. Kanta gali ni. Kanta na yan. Kanta na. Oy si Toto Carlo Valderrama, wala mo ni skate chairman, ahay nagpositive sa COVID, get well. So na kay skate chairman namon Carlo Valderrama.
Mayo man na yung government official kay gapabalo nga nag-COVID sa. Oo, rasa sa mga paway-way, ati... Oo, Sintomatic, ano na? Sa kalikiti, amo na blad, medyo malas-malas nga mo iskay kay naksidente, pa rin action dyan. Oo, amo na sa. Ko, sige lang, hamugin ang, kung isa dito pakta natong swerte, bla, porque subong daw, gapayo, ayo na Toto Carlo Valderrama, mon iskay chairman, Gani, gapayo na gid siguro kay para ano man para makabalik naman sa din sa pagpangalagad serbisyo ya. Gani man. Action Eric no. Maayo man na kay ginapabalo at least kabalo lang constituents kun nga wala sa dra abi physically no. Gadagsa under quarantine sa. Gadagsa ganitong yang ang mga bulig kay iskay namon Carlos sa Balayaw, damo-damo ang gabulig to. Ati dai ginabat sagan nga damo gid palangga siya. Gani man. Awa mo na nga mga maiwi mo on sa iba natin nga mga ka-action. Anyway, may hubog sa nga gabi. May hubog, gambal nila hubog kuno. Ga-drive na sang salakyan. Pag-abot naman sa area kay nagsinumbali, duwa ka fire truck, sunod kami sa fire truck. Labot kami sa may Lupisay na, action direct mula Gonzaga, Lupisay na. Sa tabok na sa Balaligyan, prutas, do tabok sa Kamandawi Foam. Na pagabot sa area ang Fortune ara sa inner lane tunga sa dalan. Okay. May gapungko lalaki nakantipara tason. Ang singgitan ka rescuer may patay ko sulod sa salakyan. Why gagiyok so nirik mo ang balila 20 minutos na. Ti obstruction na sa dalanon why gid kagiyo ti pagabre abot sang fire truck nanaog sa fire truck buhi. Buhi gali, tunto. Natulugan? Natulog. Ang hamba sa mga rescuer, legasyon, natulugan. Tulugan. Kaya ginatok-tok ko na wala ka sa bat. Why gina, damo nagatinok-tok, damo naga-attempt ka magano. Tulog. Kaya sumasang dalan, traffic na daan sa Gonzaga, Lopesay na, mga mo sinang oras. Ate pagkadugay, ito nagtindog, ati naglalisana, ipla-ila kayo di sa magaling ang bugal, mo na. Pero may mga rason man aksyon Eric, iban ginambayot, nga kayo na dito sa area, amba nila mas mayo hubog na, nga nagpundo na lang, kaysa kunubog na, kaya sige drive ka makabunggo, black no out. Gani man. At iban man gambal, nga ti obstruction gina sa dalanon, hindi ka dapat tikto sila magtinera. Malagay pag-parking medyo sala. Sala ang parking ya. Sala galing ang parking ya, kaya nagpundo sa atas nga dala. Kaya natabo na ko no, ang ba sa iban nga nakakita, nang nag-stop light, black sunerek, nagpundo. Ang pundo guro, pila ka segundos, napiyungan, siguro ka natulugan. Ito, maan niya kahubog. Pero, pag panaog ya, ang bali, hindi ko hubog. Hindi sa kuno hubog ya, galing kay ga-text lang sa kuno, may gina-textan sa kuno aksunerek, amo na yung bala. Kaya mo to dalisay sila. Hindi na nga, kay na, pwede itong sinumbali, ang bako no, may nasapuan ko no naman nga patay sulod sa salakyan. At yung baka police station 4, why ito nilagin platter, a report, kaya pag-abot nila sa area, ang lalaki, aras kinisundalan, istorya na, ito pagkabit sa likod sa lalaki, kapamati pa ko sila istorya, Diga, investment nga, hindi siya ubog ya, no? Ano lang ito, may gina-textan, nag-isaguro kaya wala sa kakita, nga nag-go na action na rin, kaya mo na to siguro oras. Pero sa kanya-kanya, may ara nga mga pagpatag, dahil naka-inkwento, ito doon ang sinabtanay, ito ang rescuer, gini. Kaya ang rescuer, ito do, according sa iya, gingkwa ka rescuer ang yabi, yabla sa salakyan. Kaya ang balman sang tag-iya, kaya kwao mo niyang yabi sa salakyan. Kaya hindi niya pwede kwao ng yabi. Kaya ako na yan sa salakyan. Kaya daw mo na, at kaya dito guro na bugtawan itong malaki. Kaya ito guro kiko ang yabi. Guro ka kaya ito na nag-pasay tingog to. Kaya ito guro na naog sa salakyan. Anyway, ang taga-dra nga lapit sa lugar, hindi mo kalbaan na. Kaya ito, doon na tulugan na to sa kuno. Initially, pero according sa iyo, ay sinatulugan, may ginateksan lang gitsa. Mo lang ito ay nakita nga nag-go ng traffic lights. Pero liwat, hindi sa official record, hindi sa official news, gig lang to na tunti, wala sa blatter report pa. Pero, abot ko na naman matabo to, base sila pa to manseg reklamo sa isa kagisa. Pero base, gin tikitan to kabitaw, kay kung mga muna kaso, obstruction, gin mo na
bisan din nga Angulo. So kung ang bitaw itong pulisa gurong sundon, most likely tibase amo ginang matabo aksyon, Eric, no? Anyway, karon nga gabi kasanag sa nga bulan nga porte. Tinaw ang aton nga palibot ang sunad, no? Tugagan pagkadabi nga may mga areas gid man nga damo na nabubutangan sa street lights sa mayo gini. Yan ang kombinasyon puti kag yellow. Timayang dalan kay importante sa nagsanag bala kung sige ka biyahe kung di ka mga lugar sa palibot ng sunod. Plus, duga nga sanag sa aton kalangitan tinaw ang aton nga palibot mga kaakson. Namara. So far ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod sining gabi mga kaakson. Bantayan ang pinakamaan ka mga aksyon balita ng tipon sang patrol samtang kita sa gihapon pa dayon nga nagalambiyong sa pinamaan ka mga dalanon sa palibot sang sunod. Pero sa tutunan nga mga kaakson tandaan nga isa sa maras rekta sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat Giraksyon Jan Diaz ang report ngayon nabatian bago lang gid. Ginadulong si Sakalawan sang V3 Bayo ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa Tapos na ang ining report ginadulong si Sakalawan sang Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyo kag Sa report na Aksyon Percival, ginatamiya talang happy silid nila kay Josephine na Cardinal, kay Vanessa Mayo, Aksyon Jan Diaz, padalaang taka peanut beer. Balikbayan box ko. Baw ti Mayo na. Vanessa Mayo. Bunker Germanay may gabi, Alma Prietos Francisco, sa Escalantiga Monitor sa Atlon. Si Carl B. Maca, may gabi igid. Arnold Sosin, sa kay Inday Mary Angeles. Divina Gracia, may gabi igid Again kay SK Chairman Carlo Valderrama namon, get well soon. Sa kay Raymond Alarcon Sagal Jr., Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., dira sa Purok Santol, Barangay Mandanagan. Alex Montesa, sa kay Jade Salazaroas, sa kay AKLC, sa kay Sir Dennis Permanda, may kabigid ang admin chief sang Bitaw, Sir Dennis Perma. Sa Pasay, wala si Pelton Lipura. Sa Paurok-Orok, Ginny Osise, Losilia Perartilia, Rene Ferres Binancio, Rex Boy Ribraldilia, sa Panokoy Jose Mare Novero, Puma Nomina, Ibonay Butser, Paring Kedro Sagay, sa kay Elias Bandada, Sharma Saudi Arabia, Rasaglida, Kanselayan Morsa, si Joselia Maulit, si Teresita Urita Kahuraw, pamilya ko dara sa Pamaylan, Barangay Carabalan, Vicente family, alin kay Jan Vicente sa Barangay Ignaya, Amindan, Capiz, Kent Bulakha, Juanisa Sangdumanan, Ara Mansya, Gamonitor man. Actually, Rick, I don't know kung gusto mo man ini, let me know. Ano na siya? Peanut beer? Basi mo bugtas na. Associate Yandog Ibanghilio, Josephine Cardinal Abrigo, ng Gabigid, sa kay Jinky Jalagdona, Jo Marie Caliso Gomez, kag kay Maninay Nene Fe Campanil. Happy birthday kay Action Felix Campanil Jr. Wow! Birthday ni paring Felix sa Campanil Jr. Pare Felix, may gabigid enjoy ang grupo sa imo nga birthday party. Ayos! Check ang report una ni Aksyon na Roger Ragotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon ng Gote, line number 2 sa report. Jeremy Gabin, please kabin. Yes, action na rin. May gabi sa tumang action sa atol sinema balita sa Eric Gikan diri sa may syudad ng Cadiz. Ang ato ni Blaga higuna kung gina ulo sisa kung blata man daw di klaro blata nagmayaran na pantong sakayan. Nga may ara sa Eric na karga nga dinamita lang ginagamit sa pagparupok sa nagatan magpanagat ba? Dari sa bayan sang syudad sa Cadiz kay man ang record kini alas 4:30 takna sang hapon na. Yung pa-record ni Jan Paul Dugayo ang Bantay Dagat, member ka ako ng team leader sa Bantay Dagat dari sa may syudad sa Cadiz kag nanday Police Master Sergeant Vicente Aranwes ang police assigned naman sa dari sa Bantay Dagat sa PNP member ini sa syudad sa Cadiz si Police Master Sergeant Vicente Aranwes. Ang ilas ni pagpa-record nga samtang nagkakandak sila sa Sibon Patrol wala man mabutang ko din gidayon nga kadagatan ng ilas nga Sibon Patrol pero sunod sa report mayara nga pambot nga ginabantunar ay tunos to nga sa kadagatan ay kung ano pero ang report nagapayag nga may ara ini karga nga binutilya sang dinamita sa ini nga motorbangka amonisya ang NBCE Journal 3 sa may ara siya nga registered number nga NOCC o Negros Occidental guro ni 6121 kaya mo ni code ng Saldiresa Negros Occidental 6121 Okay. Asa syudad sa Cadiz 6121-PB-00904 tag nakarestro ini sa tagiya nga amo si Eliseo Salinas sang sitio Pangpang sa Barangay Tigliwigan. Ang sitio Pangpang sa una banto gini na damo gid ya naga panagat gamit ang dinamita sa report ng ila sini nga mga dinamita nagalin pa ni sa kwanman sa mga pulo like sa anay nga source pero sa buhay na sa kabalo kumbiin pero sa una sa ila may aras na source nga Cebu may aras na source nga draman sa Iloilo kag mga malapit nga isla di mo na nga dapat sisa kay subong nga damo sang reklamo sa direct mo nga sinagabong na rin amang kadagatan nga sa paggamit wala sining dinamita sa mga pila ka nagapanagat di masyado kahalit katama niyo. So ang sitio Pangpang pinakabantog ni sa lugar na sa una ay mga tao dira gamit sang lupok dinamita pero sa hulihi itagaan sila na sang syudad sang ila sini nga pangabuhian gid nga para nga hindi na sila maghimo pa sang kung ano nga mga illegal daw naghipos man pero karon nara naman wa naman yung tikanamot sa mga reklamo kaya kamo niyang gin-record karon sa Batay Dagat nga may ginabantunar ko nga sakayan pero identify man nila kung sino ang tagiya kasi nakarestro man sa Eliseo Salinas kasi may araman registered number ining motorbangka Journal 3 pero ay patakabalo aksyonere record ba na nung follow-up yun sini kasi ba siya follow-up sa ini isa ka tracy talan ka mga blasting cup ang nakuha Okay. isa ka botilya sang ginapatihan nga dinamita kag ang mga pambot aligin custody magin confiscate man subuman ang mga pila ka mga fishing paraphernalia. Okay. Ini ang violation sa Republic Act 1064 10654 na ginamend dalhin sa Republic Act 8550 of Fisheries Code of the Philippines. So usisa na to ni ang Republic Act 106654 gimpataasan ang mga penalidad aksyonere alin sa Republic Act 8550
So wala kaya may nadakpan dire, wala sang may arestado nga persona. Pero wala sa kabalo kung ano ang involvement siniya sa tag-iya nga si Eliseo Salinas, sinamention mo sa lahat, nga si iya sa kayan ini. Identify nga na siya iya sa kayan, pero ang gin pa-record rin nga abandon ini nga sa kayan. I don't know kung sa tunga lawon sila kasi si Border Patrol na mo tilingon sa tunga lawon. Kaya nagsalakay sinikaro niya, di nagkanto karon pagkita sila lumpat sa tubig. Ikadua, kasi kung naraman na yaksinere ka sa kayan sa igad sang baybayon na nakandak, dito guro basi ko pagkita sa pulis. Kita na batay dagat, na palalagyo man sila mo na nga ginasisan sa kayan, may dinamita gali. At may mga paraphernalia nga ginagamit sa pagka-symbol sa mga botilya nga mayunod nga Okay, balikan ta sa Aksyon Roger Gutib, ti abo nga kadelikado na, no? Ti wala sang may nadakpan nga tawo sa bangka magluwas ang mga blasting caps to kag material para sa dinamita ti ang tag-iya sang pampot ko Aksyon Roger ba si manabat gina siya na Aksyon Roger? Amo ganit laban-laban ang giniguro dapat na manabating. Pero ambot na rin si actually daw may pahayag sini si Police Major Buok ano ganing first name ni Police Major Buok sa Maritime Command. Leopoldo Buok. Leopoldo. Buok. Si Major Buok. Major Buok kabay pa nga paimbestigahan ni Police Major Buok. Kasi ilaw di maliya linya man bilang ara sa Maritime Command. Nga isa sang concern niya muman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasi guba niya sa palmo sa mga corals kag sa kanakatan nga nagdarasa sa mga magagmay nga mga isda. Gani. Nga kung malukpan, actionerex ng dinamita para at least mabalaan kung kung blood source ni sa mga dinamita ngayon kaya dapat papanahugan sa search warrant pagkatapos sila i-search ang mga suspitsado, no? Matap na ini, no? Nag-imbestigahan gina dapat si Eliseo Salinas ay iya ini sa kayan. Base sa placer action ereka. So parte dari sa syudad sa Cadiz, sirado karon sinerek na sugod ang mga beach resort. Istoryata di si Benita Tison Guzman sila niya time nga makabatak-batak at mayara nga daan nga magsira kag hindi magsira operational expenses mo bala tungod nga tikon gabi ang mga street light mo kag mga security light mo na freezer mo kasi may mga pagkaon man. Busiling ko na may kagastuanan gito na peso no sa iya intindihon niya man kuno Japon ang gobyerno kasi very good. Ako wala nga ko sila minagringsyon pa sila niya mag-cooperate na lang. Galing kayo sila nga luoy man ko sa iban may kaya kasi gatugod pala yung allotment sa bala yung retired nga daw soldado mula ni sa kwan mo sa guwak, no? Kaya mo na nga sa yaya na medyo may panunod sa prongibandi mo tibudla yun kinaksinерek bangon kay wala sang operation gani sa hasta pa ini sa pizza 25 nga tisirado sila. Pag-abot ng pizza 26 kaway na tahaw na kasi ang one day before at one day after sang piyesta di San Juan amugid ang gin sira o kung gin mando nga isira. Kalakip na ang adlaw di San Juan buwas nga adlaw. Sa syudad sa Cadiz, apritat sinerek o 77 na nangamod rin nga kaso, naglubo-nubo na kasi ang 3-day jets nag 2-day jets lang. Pero mayara, sinerek na nagpositive naman subong, 5. 5 naman nagpositive. O galing kay bawi man kay may ara nga 17 nga naka-recover. 17 nga naka-recover. So, ang 3-day jets na mo diri, nag 2-day jets na lang. Tungod kaya daw, amo na siling naton galing kasi ang kaso nagdubo-dubo na. O galing kay daw,
may ara naman ang generic nga napatay bangod sa COVID-19. May masakit na mga daan, plus pagig nga gid-COVID, dati way gid nasalbar 28 na nga mo ditanan nga COVID-19 death related, no? Ang feeling nga mag-related, hindi man sa sila COVID-19 kinakalingan dira lang, kundi nga tungod nga may ginamatyan nga na plus COVID pagid, dati way na makagwantang resistensya. So muna nga COVID-19 death related. Sa syudad sa Sagay may 3 nga confirmed kaina sa duha man ang naka-recover pero 71 naman na syudad sa Sagay ang 3 digits man subong 2 digits lang. 71 labo-labo lang tadi siya 87 kadis. Tama na niya ang update sa COVID-19 pero tingin lang bisan patod nga panubo siya ang aton diri yapon maghalong kay dapat sundon pa ang gina-implement niya minimum health protocol. Salamat sa mga kapulisan kay subong nagalibot man sila kapag tapos ga hambal sa ila kini nga megaphone nga itakod ang face mask sang proper nga pagtakod. Sao sa diri sa amon way pagitman gawlat-ulat pagitman sang direktiba ginaksinere-ka sang lugar na ini guideline man kun rispohon gitman ang mabalibal sa pagpabakuna actually kasi ako kasi kwahiman pero amo na ginampal ni Presidente Rodrigo Duterte. So parte mo nga tumadolo nga report, mga balita, informasyon gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental o Batakol-Taway man sa Amerika. Abay pa ate mangitayo yon lang ini hasta mag-aga. Kami ako talaga po sa Padre Diaz kag Mr. Jonathan Diaz yung pamati sa ato to Miguel Kide Bazanco, Miguel Lamprias pamati man sa ato, Miguel Nolay Maggubat kag nung Dolfo Unigos siya pamati man to Albic po Hinulan kag si mami niya si Councilor Bambu po Hinulan sa karon nga sa gabi action direct kamaman sa kay Miguel Nathan Binamier sa may kaluwaan kag ang aton diman nga mga amigo sa Power Dream kay nagapamati sila si Migueldo Macuya kag Toto Jols Ripton. Balikan ka lang na yung tayo si Ma'am Mercedes Flores sa Hong Kong kaya pamati nagabiyogit sa Facebook kag kabumati si Ma'am Judy Delmo. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gotib live report gikan sa Northern Negros. Ang balita ng aksyon na Roger Gotib giradulo naman sa kalaban sa live extension. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Rocky, monitor sa aton si Berna Flor, Icoli Mateo family, happy listening in. Salamat kay Madam Banisa Mayo. Paurok-urok gid sa Action Night Patrol. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chare Salvacion dira maing gabigid. Sakay Miller si Kenya Cañete, sakay Kagawad Red Salgado, sakay Nilda C. Guanse, nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Maninay Maig, Maninay Chare Salvacion dira araman ga paurok-urok sa Action Night Patrol program. Maninay Sencha, Morph, May Kagaloy Bibidor, sa Rosario Heights Division de Barangay Takuling. Salamat kid sang Indian Mango ni Maninay Sencha Morph. Sakay Mr. and Mrs. Maninoy, Jerry Honteveros and family. Sakay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family. Amoman sakay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. Naga-monitor gid sa aton. Si Mila Milyara Sapul, may gabigid. Vicente Similiano and company dira sa Chicken. Ga-monitor gid kay Manong Ramon Kaglila Taton. Kay Maninoy Remo Kaklarita Tampipi, Toto Clark Tampipi dira sa Garden View sa Division Balangay Tangob. Always gid nga naga-monitor diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Kayo dira nga pagpamati. Alin sa report, Dr. Roger Gotib, si Axel Parsival, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon na Parsival Bilamo sa report. First, may gabi, Piskarin. Mayong gabi Aksyon Eric, kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon na Night Patrol. Kaga sa gyapon Aksyon na Eric, no? Wala untat ang pagpanglagas ang aton nga kapulisan, sila binagid sa mga illegal nga droga. So kagabi nagkandak sang operation mga alas 9:15 sang kagabi, June 22, 2021 dito sa Purok Zone 4, Barangay Tabaw, Central Tabaw, Valladolid, Aksyon na Eric. Kag ang operation pangunahan ini o conjoined forces ini sang aton nga mga kapulisan nga ginapamunuan naman sang Philippine Drug Enforcement Unit sang Negros Occidental Police Office. Kag araman ang presensya ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe, 4th District, kag ang aton Police Lieutenant Colonel Noel E. Pulines. Kag araman ang aton kapulisan sang Valladolid, assassinate sang pagkuha sa isa ka persona nga ginapamunuan naman ni Police Major Wilfredo Binuman. Kag support man ang Police sang Pontevedra nga si Police Captain Hansel Lumandas, Chief of Police sang Pontevedra. Nagkandak ini sang operasyon sa isa ka persona kag ini siya nabaklan sang aton nga Porsche buyer sang Drug Enforcement Unit ang isa ka persona sang isa ka held transparent suspected shabu. Kag nabawi naman sa iya posisyon ang 12 tanan ka suspected shabu, no? 12 bali 13 tanan aksyon na Eric. Kag nabawi naman ang 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa among suspect nga ginkilala sa kay Jimar Hintelieso i Joylan. Jimar Hintelieso i Joylan alias Burnok. Kag ini siya pangidadon sini 27 anyos kag soltero. Kag pumuluyo sang Zone 4 Barangay Central Tabaw, Negros Occidental. Kag ang nakuha sa iya posisyon kag kontrol nga items na gabugat sang estimated nga bugat sini aksyon na Eric nga 5 ka gramo.
kag may market value ini nga balor 34,000 ka pisos. Karon ini ang suspect ara nahunong sa custodial facilities sang Valladolid, Negros Occidental, kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton nga mga kapulisan sang pagbayular naman ini sang Republic Act 9165 o kon Dangerous Drug Act. Pero sa damlag pa aksyon Eric, no, ang suspeksyado nga si Jimar Hitillaso Joylan, ini siya bali nadakpan man ini sa pagbayular man sang Republic Act 9165 kag ongoing ang iyang CBRP sa among barangay sa Central Tabao, Valladolid. So wala gid naguntat sa transaksyon kag nabaligya kag kapila ka bisis siya na baklan sang Porsche buyer sang aton kapulisan kag PDEA kag ini siya nakuha sang aton kapulisan mga alas 9:15 sang kagabi aksyon Eric. So ini karon nga persona ara karon sa prisuan sang Valladolid PNP. Amo ini ang nakuha naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility sa Valladolid Police Station. Bago kita magatakop action Eric, ginatamyaw naton si Honorable Don Gisrel Embultorio sa siyudad sa Carlota, Kapitan Chad Feria, kag Kagawad Jofred Sapanta, kag Police Staff Master Sergeant si Jovel Dila Piña sang Valladolid, Negros Occidental. Kapatamyaw gini siya aksyon na Eric. Gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, live report dira sa Central Negros. Nagabi dira kay Philip Laurente sa kay Toto Romar Tamayo dira sa Hacienda Candagit Farm, sa kay Noe Napud dira sa Maymansilingan. Jo Marie Aguilar, happy listening. Kay Migoko Nobi de los Santos. Wow, Toto Nobi de los Santos ka pa urok-urok pa. Pagbalik sa Night Patrol, balik ka report ni Action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibado. This portion is brought to you Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Pabalik din sa Balagad may kapitiraw sa kay Kagawad Juscoro Selva sa Barangay Zone 5 Morsha, alin kay JP Ahina sa kay Ichim Agstart Zork sa Dubai may gabi, kay Lorna Diligencia ga-monitor gid sa ato, no? Mga miyembro sa Operation Toronto Task Group OTTG taxi driver naton may gabi gid dira kamay lang pagporok-urok kay President Toto Miliana kag nonoy manggubat sa Robilio Taxi. Ga-monitor gid sa aton. Teresa Orita Kahuraw may gabi gid. Malikanta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon John, sa balik ka report tapos ka back. Aksyon ay nagforma ang Regional Task Force and Local Committees on Conflict ng RTF-LCAC sa Western Visayas. Yan ang ginatawag nila na Joint Focused Legal Action Team o kung J-Flat. Ang pinagatuloy-tuyo sa ng J-Flat, ang mga baghatag sa dugang nga ngipono karon tuabi sa aton nga mga otoridad labi na sa miyembro sang RTF-LCAC agud ila masiguro nga may ara gid sa nagakaigo nga pagtuon ang ila diri nga mga tikang nga ginapatikayo nagkip na ang pagpasaka sa nagakaigo nga parambungon batok sa ila ginakakonsiderar nga mga rebelde nga grupo di man mismo sa Western Visayas Action Ereka. Ini man ang bilang suporta kag dugang nga programa kasunod siyang pagpasar sang anti-terror law din mismo sa pungsod Pilipinas. Kasunod rin kay Army Major Senan Pansito III, ang spokesperson sang Philippine Army 3rd Infantry Division, hindi yung makalan sarla sang mga kalakasan aksyon na Erika ang mga rebelde group sunod sa iya bagod nga may mga legalities ng kinahanglanan na isundon kag dapat gid i-consider may angot ni kung sa tion nga magkandak gid man sa mga kaangay nga mga aktibidad according kay Pansito ang mga rebelde grupo pinahimo magapatubang gid sila sa nagakaigo nga kaso aksyon Erika. Ang konsepto nga ini ang ila mismo gindiyon para man matutukan na maligal nga mapagkabutangan nakit-an diri sang RTF-LCAC nga daw mo ning kakulangan sang ila grupo rason kun nga may ala pa sa gyapon na bilin nga mga kalakasan o kon insuryensya nga bilang problema diri man mismo sa Region 6. Yari si Army Major Senan Pansito III.
Opposite po ito ng mga abogado, mga legal o paralegal experts, ganun po. Aksyon na Eric Namatian si Army Major Sinan Pansico III ang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon! Night Patrol! Salamat kay Aksyon Jan Diaz sa Deriabet ang kabukusan nga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Magatako pinitemporaryo balik ini buwas, same time, same station. May kabidira sa kay Jean Hisolgon, sa kay classmate ko Ramil Pagsubiron, ga monitor dire sa inyo sining palatuntunan. Kay Reggie Aquisa, naga-monitor man dire sa inyong palatuntunan. Kiss me goodbye, kiss me goodnight, pagi sining manon Action Night Patrol program. Balik ini buwas, ato sining patrol la unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi sa kay Action na Roger Gutib, Percy Barbie Damor, Action Jan Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga autokapiloto sa Patrol True Crosswill Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup. Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert, Action J. Ambaikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer, Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, inyong alagad ang Korman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano, nagasaling Dios amigos. Hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.